Luyag may baluan ni Iloilo City Councilor Sarabia ang rason ni Vice Mayor Baronda kung nga wala ini nagpirma sa ginapropose nga budget para sa Sangguniang Panlungsod para sa 2026. Sa interview sa Bombo Radio sa konsehali agin pahayag nga hindi pa pinal nga bersyon sa nga budget ang nakitaan. Gina-manifest man nga may mga bahin sang capital outlay nga ginbuhinan gani ginapangayo pa ang detalyado nga basihan sa mga desisyon kay ginahulat pa ang klaro nga justification. Suno pa kay Sarabia hindi siya kontento sa manifestasyon nga ginpresentar ni Baronda bangod kulang ini sa detalye kag wala man sang klaro nga breakdown sa mga gin-request sini. We are not certain, from the parts ng sa ako na committee ba, wala pa man ako certain kung ano gid man to your requests, hindi man siya gani maka-state on record. If you are speaking from a position of truth, you could easily say it in your face, no? Pero I was not impressed with the retort or the lack of retort. So lantaon ta kon may basis gud man ang request niya sang iyang capital outlay. So idon tagid ni ang pag investigate, pag examine sang ato na annual budget. Matandaan nga ginpahayag ni Vice Mayor Baronda nga gin-cut ang capital outlay sa iya opisina halin sa 1.1 million pesos panubo sa 350,000 pesos sa 2026 proposal. Samtang ang kabilugan nga Sangguniang Panlungsod ang wala sang alokasyon para sa mga capital outlay. Ini nga pondo amo ang ginagamit para sa acquisition, sa construction, pag-upgrade ukon pagpaayo pa sang physical assets kag infrastruktura. Nauna naman nga ginpahayag sang Vice Alcalde nga kun aprubahan ang budget ma-block sini ang pag-request sa masunod para sa dugang nga pondo gani nga wala siya nagpirma sa mga proposal.